Maduraan isa kadlaw tanan naglisensya susunod bulan mapaabot tanan. Tatay ko maghandam kaw, tatay ko palangga kaw, tatay ko paglaom kaw kang aton pamilya. Paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta masulhay na. Siyam ka bulan nang nakontrata, siyam ka bulan ta nang madurak, pero mapaskuan na tay diin karon, pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo, presensya niya lang, masadya na ako. Antes kang Pasko, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, hay manugpa ang imo pamilya. Kay bisan bigado lang kita, basta kompleto kita. Kung mahagapot ang Pasko, pero kang Diyos ginbawi ikaw ang Pasko masubok ang tatay kami nawad-an. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Pasko magapabilin sa amon. Bisan si tatay wala ron, may Pasko man sa gihapon. Managpaskuan na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan pikato lang kita, basta kompleto kita. Pero kang Diyos ginbawi ka. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang
lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you,
Walang sandaling hindi kita iniisip, sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig, walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang
Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know.
Radio Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga adlaw sang Biyernes sa sining katapusan nga bulan sang Disyembre, tuig 2021. Sa ikapito nga adlaw sa Oktaba sang pagkatawo. Ang isa ka bata matawo sa aton. Ang isa ka anak ginhatag sa aton. Kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya, maalam nga manugbantay. Subong man nga adlaw, aton ginasaulog ang piyesta ni San Silvestre, isa ka Santo Papa. Yari ang dako nga pari nga sa iya panahon nagpahamuot sa Dios. Tungod sini ang Ginoo naghimo sang kasugtanan sa pagpauswag sang iya katawhan. Mga muyo kita kaupod ang aton santo nga ginapadunggan subong nga adlaw. O Ginoo, buligi kami nga nagadangop sa mga pag-ampo ni San Silvestre. Agod tuytuyan mo kami sa siningdutanon nga kabuhi. Tubtob madangat namon sa langit ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Hesu Kristo. Imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1, tubtob 18. Sang wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios. Ang pulong Dios. Halingid sa ginsuguran, ang pulong kaupod sa Dios. Paagi sa pulong gintugas ang Dios ang tanan. Kag wala si may natuga, kung hindi paagi sa iya. Ang pulong amo ang ginhalinan sang kabuhi, kag ini nga kabuhi nagdala sig kapawa sa mga tawo. Ang kapawa nagasiga sa kadudulman, kag ang kadudulman wala makadaog sang kapawa. Ang Dios nagpadala sa iya manugbalita, ang tawo nga ginhingalanan kay Juan, nga nagakari sa pagsugid sa mga tawo na hanungod sang kapawa. Ginsugiran niya sila agod ang tanan magpamati sa mensahe kamagtuo. Siya mismo, hindi amo ang kapawa, kundi nagkari siya sa pagsugid na hanungod sang kapawa. Ang pulong amo ang matuod ng kapawa nga nagakari sa kalibutan, ka nagaiwag sa tanan nga mga tawo. Ang pulong yara na nga daan sa kalibutan. Ang kalibutan gintugas ang Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Nagkari siya sa iya kagalingon nga banwa, pero ang iya mga kasimanwa wala magbaton sa iya.
pero mayara gid man nga nagbaton ka nagtuo sa iya. Gani ini sila ginatagan sing kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Nanginanak sila sang Dios, hindi sa tawhanon nga paagi, sa bagay nga natawo sila, nga may tawhanon nga amay, kundi ang Dios mismo, amo ang ila amay. Ang pulong nangintawo ka nagpuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya, kag kamatuoran. Iniyamong himaya nga nabato niya subong bugto nga anak sang amay. Nagpanaksi si Juan na hanungod sa iya, ka nagsinggit, amo ini siya ang akon ginsiling sa inyo, nga magakari nga ulihi sang sa akon, pero labaw pa siya sa akon. Kaysa wala pa ako matawo, yara na siya. Gikan sa kabuganaan sang iya manggad, ginatagan niya kita sang nagadinasundason nga mga bugay. Ang kasuguan ginhatag sang Dios paagi kay Moises, pero ang grasya kag kamatuoran nag-abot sa aton paagi kay Hesu Kristo. Wala si bisang sino nga nakakita sa Dios, kundi ang bugto nga anak sang Dios, nga yara sa luyo sang amay, amugid lamang ang nakakita sa Dios. Siya amo ang nagapahayag sa iya. Mga utod, para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong adlaw sa imo Sister Amiling, kag sa mga pinalangga namon nga mga tagpamati sa kahanginan, subong adlaw, apila na lang kainuras, no, karon sa gabi, magtakop na ang tuig 2021, kagato nag-welcome ang tuig 2022. Thank you sa 2021. Kadamo sa mga challenges, climate change and pandemic, mga problema sa panimalay, pero initanan, mas nalampuasa naton tungod sa pag-ubay sa natong Ginoo, kag mo naton pangabay nga sa aton pag-welcome sang 2022, ubayan kita gihapon sa aton nga Ginoo, pagi sa mahal nga Birhen nga magaunong sa aton. Amo nang aton World Day of Prayer for Peace, no, sa naunang adlaw sang tuig. Kag of course ang aton mga kasakuan ang palabuton nga eleksyon. Amo na aton pangamuyo nga ini mga mahidaiton, malinong, wala dayaay, wala sang baklanay sang buto, kaglabaw sa tanan, ang matutod nga mga leaders nga ginapadala sang Dios amo mismo ang pangulo sa aton, kag ang tudtod nga pagbag-o kag kauswagan ilang nga matigayon. Ti subong adlaw atong ginasaulog ang kapistahan ni San Silvestre, no, Santo Papa. Si San Silvestre isa man ka leader, kag iya gin pamatud-an ang iya nga pagka-leader sa simbahan pagi sa pagpatinguha sang pagiliusa kag pagidait para sa bugos nga simbahan, kagin panginmatya niya ini, ginpatay man siya, no, sa mga pagano nga mga pari. No, siya ang Santo Papa sang tuig 314, kag dumdumo naton sang tuig 313, may Edict of Milan, amoy na ang legalization of Christianity. Hilway na mga Kristiyanos magpangabuhi sa ilang nga pagtuo, kag napatay siya sang tuig 335, kag gindusak ini sa sang mga espada sa mga pagano nga mga pari nga nahisa sa kag naakig. Gani ginadumdum si San Silvestre bilang Santo Papa sa mga importante nga tinuig sa diin ng Kristiyano nga simbahan, ginpasugtan na kag sang ulihi ginkilala sang Imperyo Romano. Sa muman siningation nga ang emperador nga si Constantino nagtawag sang konsilyo sang Arles kag Nicea sa pagtapna sa mga sala nga pagtuluhan. Subuman, gintukod ang mga dalagko ang mga basilika sa Roma kag sa iban pa nga bahin sang imperyo. Ang Basilica of St. John Lateran Basilica nga ginapanag-iyahan sang Laterani family amo na una nga katedral ng sang Roma, kagani si San Silvestro bilang obispo among nagkonsagrar sini. Ang ebanghelyo naton ginapanumbalik kitaluwat sa sinang ginsuguran, kag ang inatanan nagagikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa wala pamatugang kalibutan, yara ng pulong, ang pulong kaupod sa Diyos, kagang pulong Diyos. Tiining pulong nanging tao ka nanging kaupod naton. Amo nang aton sandigan sa aton pagtuod, the mystery of incarnation,
Kakabay pa nga sa aton pamamalandong sang pulong sang Dios, kabay pa nga kita mismo ngin buhi nga pulong, magahatag kapawa, magahatag kalinong, magadala sang kahusayan sa aton pangabuhi, kag kita tamang instrumento sang paghigugma kag pagkaluoy no para sa tanan. Labi na gid sa sineng piyesta ni San Silvestro nga nagpabilin nga nangin tampad. Wala siya kahadlok, ginbalay niya amat-amat ang simbahan, ang Kristohan nga katilingban, no paagi sa iya nga maayong leadership kag subuman balaan nga pangabuhi. So inyo tanan malipayon nga bagong tuig kakabay pa mahiluhay na kita sa madamo ang masakit na binsang COVID-19 kag naton nga palabuton nga national election may katawhayan kag ang Ginoo magsurpresa sa aton sa paghatag sa aton sa maayong mga leaders nga leaders who are always configured according to His heart, na meek and humble of heart, willing to serve, willing to die so that others may live. So Happy New Year sa tanan. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set